Ginisturya po ninyo pamutka ay ang Biblia, isa kamaagkag na halimbawa sa pagpanglikot sa Espiritu Santo sa aton kabuhi at sa kabuhi sang simbahan. The fact and the truth is the Bible is the world's most accepted book. Nagwaini sa pagtuon ni Father Castor that the Bible is the world's most translated book. Makita man sa Wikipedia na ang translation na at least one book of the Bible, for instance, the book of Genesis, ang pinakaunang libro sa Biblia. Kaya ang Biblia naton may 72 ka mga libro. Ang isa lang kalibro sa Biblia, book of Genesis, has been translated into 2,400 languages, including out of 6,900 languages listed by the Summer Institute of Linguistics International. Ay sunod sa pagtuon ng pangkabilugan ng lingwahe sa kabilog ng kalibutan, 6,900 languages. Naga-include ini ang 680 languages in Africa, 590 languages in Asia, dala na ang aton lingwahe. Dala na siguro ang Hiligaynon, Cebuano, Caraya, Akyanon, unano pa dira, 420 in Oceania, 420 in Latin America and Caribbean, 210 in Europe, and 75 languages in North America. So ang Bible amo ang world's most translated and accepted book. Subong nga Domingo, aton ginasaulog ang Pentecostes. Ang Pentecostes nagakahulugan 50. Punisipon nato na mga inadlawhalin sang nabanhaw ang aton Ginoo, subong amo ang ika 50 kaadlaw. Ag ang Pentecostes sa aton una nga balasahon sang mag-abot ini sa mga apostoles, ginpahayag nga puno sang Espiritu Santo ang mga apostoles nga naghambal kag ang mga tao nga naghalin sa Parthians, Medes, Elamites, ang mga tao nga mga Mesopotamians, Judeans, Cappadocians, Phrygians, Egyptians, Libyans, Cretans, Arabs, makaintindi sang ila ginahambal nga lingwahe. Ano ang kahulugan sini? Ang paanggid sini nga ako nagahambal subong sang Hiligaynon, apang kun may mga nagasilimba diri nga lain-lain nga rasa, kag lain-lain nga lingwahe, maintindihan nila ang akon ginahambal bisan wala sila makatuon sang Hiligaynon. Among ina ginatawag nga unity in diversity, nga naghiliusa sila tanan sa paghangop sa pihak sa nagakalain-lain nila nga rasa, ukon lingwahe. If, as Wikipedia says, the Bible is available in whole or in part to some 98% of the world's population, wala sang pagduha-duha. Ngang amuman nga Espiritu nga nagpunsad sa mga apostoles, agud ngang ilalingwahe mahangpan sa nagakalain-lain nga mga rasa, ang Pentecostes ukon ang Espiritu Santo sa gihapon padayon nga nagapanghikot sa aton nga panahon paagi sa paghangup naton sang isa lamang kapulong sang Dios nga nasulat sa lain-lain nga mga lengguwahe. The Pentecost event continues to extend not just to places mentioned in our first reading, but now to the whole wide world. From the original languages of the Bible, tatlo ang original nga lingwahe sang Bible, Hebrew, Greek, and Aramaic. Kagin-translate ini sa madamo nga lingwahe, pati na ang translation sa Tagalog, Hiligaynon, Akyanon, Cebuano,
So ini naga-include na sa 2,400 other languages, gani ang pagban sa Biblia nagasupress o kung nagapauntat sa pagpanghikot sa Espiritu Santo agud mabantala ang maayong balita sa ginharian sa Diyos. Mga utod, ano ang dapat natin pamalandungan sa presensya sa Espiritu Santo sa aton kabuhi kag sa aton simbahan? Ang presensya sa Espiritu Santo wala lamang nagadala sa aton nga mag-intindi o kung maghangop, kundi ang presensya sa Espiritu Santo nagadala sa aton nga maghiliusa. Hindi lamang nga maintindihan naton ang ginahambal sa isa kagisa, kundi ini magadala sa aton sa paghiliusa. Hindi tuman nga nagahambal kita sa isa kalingwahe nga kita makaintindihanay. Bisan ang mga tao nga nagahambal sa isa lang kalingwahe, wala man nagaintindihanay. Tanawa kun ano ang nagakatabo sa sulod sa aton balay. Ngintindihanay man kita. Isa man lang kalingwahe ang aton ginahambal sa sulod sa panimalay. Apang nga nga wala kita nagahangpanay. Ano ang nagakatabo sa mga ginikanan, asawa, kagbana? Isa man lang kalingwahe ang ilang ginahambal. Apang nga wala sila nagaintindihanay. Ano nagakatabo sa ginikanan kag sa kabataan nga nagahambal sang isa lang kalingwahe pero wala man nagahangpanay? Ukon mismo sa mga kabataan nga wala nagahangpanay bisan nagahambal lang sila sang isa ka lingwahe. We speak the same language but we are not united. Sa aton katilingban, sa aton banwa, distrito, kung sa bilog na pungsod, labi na gid kung nagahilapit ng eleksyon, nabatian naton ang mga lingwahe nga nagadala sa ginatawag offense and division. Bisa nagahambal kita sa isa lamang kalingwahe, ina, wala nagakahulugan ng Espiritu Santo nagapanghikot na sa aton kung wala sang paghiliusa. To truly understand each other, we need to speak the same dialect. We need to speak the same language uttered not by the lips but by the heart, the universal language of love. Saint Paul, writing to the troubled church of Corinth, said, "May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all." Ginatudluan kita ni Pablo nga magsalig sang gahom sang paghiliusa nga ginadala sang Espiritu Santo nga napasad sa matuod-tuod nga paghigugma kag kabalaka. It is only through the power of the Holy Spirit that we can live as a community. Agamo ini ang handom naton, ang synodality nga amo ang nagapanguna nga programa ni Pope Francis, amo ang pagkilala naton nga isa kita kakatilingban nga nagapanglakaton padulong sa ginharian sang Diyos. We are being invited to live as a community, but without the Spirit we will be divided. It is only through the power of the Holy Spirit that we share and interact with each other. It is only in living by the Spirit that we share mutual support and understanding. Gani nga sa Sininga Domingo, bangod kay nagatipon kita bilang isa ka komunidad, ini palatandaan ng tagsa-tagsa sa aton sa Sininga Adlaw, gintandog sang Espiritu. Someone said that life is 50% perspiration and 50% inspiration. 50-50. Kung pabalhas lang nga wala sang inspirasyon, hindi naton maangkon ang kadalagan sa aton tanan nga pagpaninguha. Because all perspiration devoid of meaning makes life burdensome. Our very natural experience of the Holy Spirit
is our experience of being inspired. Most especially, being inspired to say and do anything that is good. Amo ini ang ginahambal sa aton second reading. Ang aton ikaduha nga balasahon nagasiling, no one can say Jesus is Lord except by the Holy Spirit. Wala sang may makasiling nga ang aton Ginoo Dios kun wala siya ginatagaan sang inspirasyon sang Espiritu Santo. So imagine sa sining santos nga misa, how many times do we proclaim that Jesus is Lord? Ini nagapatimaan lamang ang ining pagtililipon naton, pagtililipon nga gin-inspire sang Espiritu Santo. Everyone therefore can be inspired. Kung ang isa ka makata, makahimo sang isa ka poem na magadala sang kalipay sa mga nagabasa sini, he is inspired. When a scientist discovers something which will help the world's toil and make life better for men, he is inspired. When a surgeon, a physician, a doctor, a health provider discover a new way of healing or a more effective way of taking care of the sick, they are inspired. You are inspired when you initiate things that work together to facilitate understanding in your offices, in your workplaces, in your respective homes. Kung nagadala ka mo, agagang inyo presensya nagadala sa paghiliusa, paghangpanay, kagpaghugpong, kamo inspired. We are inspired every time we are moved to do anything that will be of benefit to our most needy brothers and sisters. Gani sa sining piyesta sang Pentecostes, pangayuon naton sa Dios nga Espiritu Santo nga padayon siya nga magpanghikot sa aton kabuhi. Nga hindi lamang siya magadala sa pag-intindihanay, kundi magdala sa matuod-tuod nga pag-iusa, labinagid sa aton katilingban. Natuduan kita sa Espiritu Santo nga maghimo sa mga matadlong nga mga desisyon sa aton kabuhi. Kagimuon naton ini nga may inspirasyon kag kabalaka sa pagserbisyo sa aton isig katawo. Today, let us entrust ourselves and all our efforts to the power of the Holy Spirit. Ang tanan nga pagbag-o nga nagakatabo sa aton kabuhi, pagpanghikot sang Espiritu Santo. Amo ina nga sa aton pangamuyo, kita nagasiling ipadala ang imo Espiritu o Ginoo kag baguha ang dagway sang kalibutan. Magtindugan ta niyo. Ipahayag nato ng aton pagtuo, nagatuo ako sa Dios sa may nga makalagahom sang tanan, magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Hesukristo, iya anak nga bugto nga aton Ginoo. Nga ginpanampon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Berhen, ginsakit sa suho ni Poncio Pilato, ginlangsang sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito magakaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita labing hinigug mga utod sa Ginoo, agud nga ang Espiritu sang Amay kag sang Anak mag-abot kang magkabuhi sa aton kag sa bugos nga simbahan ang aton sabat, ipadala ang imo Espiritu o Ginoo. Ipadala ang imo Espiritu o Ginoo. Amay namon, ipadala sa amon ang imo Espiritu
agud nga buligan niya kami sa pagtawag sa imo. Aba, Amay, kag sa pagpangabuhi bilang imo pinalangga nga mga anak, mga muyo kita. Ipadala ang imo Espiritu o Ginoo. Amay namon, ipadala ang imo Espiritu sa mga pinuno sang simbahan kag gobyerno. Agod mahatagan sila sing manuhay-tuhay nga mga grasya para sa ila ikasarang sa pag-aalagad nga may kaputli, kapisan, kag kalipay, mga muyo kita. Ipadala ang imo Espiritu o Ginoo. Amay namon, ipadala ang imo Espiritu sa mga kubos nga mga nagaantos. Agod, lugpayon sila sang ila mga ginabatas, kagbuligan sila sa ila paghimakas, mga muyo kita. Ipadala ang imo Espiritu o Ginoo. Amay namon, ipadala ang imo Espiritu sa mga sumulunod sang iban nga mga pagtuluan. Agod, na ang tanan nga katawuan magpangabuhi sang hustisya, paghidait, kagpaghangpanay, mga muyo kita. Ipadala ang imo Espiritu o Ginoo. Amay namon, ipadala ang imo Espiritu, agod mahatagan sang bago nga kabuhi kagkusog, ang nagapangluya, kaginadulaan sang paglaom. Ihatag sa mga nagataliwan na ang kabuhi nga wala sing katapusan, mga muyo kita. Ipadala ang imo Espiritu o Ginoo. O Ginoo, nagapasalamat kami sa imo kay imo ginpadala sa amon ang imo Espiritu. At agi kami sing kusog kakaalam nga iya sining Espiritu. Agud nga sa tion sa pagtilaw kapag sulay, magpanaksi kami na hanungod sa imo kamatuuran kapag higugma. Pinapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen.